sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes pitsa 15 na bulan sang Abril tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton arangkadahon karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang Bayo D3 Bayo. Nagakakas ini sang kagaw sa aton lawas. Tambal sa ubo sipon kagilanat. Tag 14 pesos lang. Produkto sang klinika di alternatibo. Kaginadulong man sa aton sang DTX 500. Nagatinlo sa inyo dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabulig panubo sa inyo blood sugar bangod sa mga organic compound niya nga bisin, charantin kag polypeptide. Gani kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bagod sa diabetes, wala na iban nga pangitaon. DTX 500. Gamito naton adlaw-adlaw nga tanan. DTX 500 mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:40. Medyo na teleskopyo ang iba naton nga mga pumuluyo disgustado bangod sining pagpanapas ang kahoy nga siling ni Congressman Greg Gasataya kahapon nya kinanglan maesplikar ini sang DPWH pagi kay District Engineer James Sabiliana. Dapat ipaatag nila kung nga ginpangtapas ini mga siguro mga 25 tanan kapuno sang mahogany acacia rubber tree nga nahamtang sa barangay Singkang Airport. Ang tuyo man lang ni Congressman Greg Gasataya, ano gid ang matuod-tuod nga rason? Kaya nagapati siya nga pwede man nga hindi mo pag-utdon mo, pwede man nga kortihan mo lang, kung daw medyo obstruction, medyo may halit sa kuryente, utdon mo lang ang babaw, kulukortihan nga magtahom tulukon, daw pang dekorasyon, tahom gaman mo, kung may kahoy ang linyada da. Amo mala ng tuyo. Kag dapat pahibalon tayo ang pumuluyo, kay ang pumuluyo daw medyo nakibot. Kag daw hindi ya konforme kung nga pinanapas dira ang kahoy. Sa likod, nga may permiso ini sang DENR. Hindi ko gani maintindihan kung nga ang DENR amo ang ahensya nga dapat maghatag proteksyon sang kakahuyan, naghatag permiso. Pero sa nasiling tana hulaton tang hustugid nga tion nga i-plus-target sa mga ahensya sang gobyerno ang rason. Kami mga rason na sila mo nga sablag sa kuryente, nga ang gamot makahalit, nga ang aton blang nga mga dalanda kung suhuton sa gamot na sang kahoy maglilitik ina siya, may pipilaman ka mga rason sa likod sini. Pero para kwintas claras, i-plus target, no? Kagulaton ni Congressman Greg Gasataya, ang sabat sa sulat niya, nga ginahambalan ng DPWH nga ipaatag ini sa pumuluyo. Lumayo man,
Kung sa bagay, kahapon si Mayor Bing Leonardia nagtukod man gani isang komitiba nga imbestigaron ang pagpamulod sini mga kahoy sa dalan Araneta dira sa Old Airport. Nag-isyo gani ang alkalde sa siyudad sa Bacolod sa bando ehekutibo. Number 19, nagapurma gibutangan sa komitiba papungkuan sa city legal officer nga si Joselito Bayatan, gibutangan sa mga miyembro agod nga o sisaon. Kag ginapa-submit ni Mayor Leonardia ang komitiba sang report angot sa ila findings o sisaon nila rekomendasyon para hindi masulit ang parehong insidente sa palaabuton. Ang akong punto sining isyo, dapat sabto nila ang sulat ni Congressman Greg Sataya pagkatapos sulaton taman ang findings sang komitiba nga gintukod ni Mayor Bing Leonardia. Patagantay para nga bisan paano basi palang kon sufisyente man ang patag sang DPWH, basi pa malang sufisyente man ang patag sang DENR kung nga aging tugutan ang pagpanapas sang among mga kahoy. So hulaton tayo na, pagkatapos nga mag-submit sila sa report kay Congressman Greg Sataya, pagkatapos mag-submit man ang komitiba nga gitukod ni Mayor Bing Leonardia sang findings nila sining pagpangpudod o kung pagpangtapas sa mga kahoy dira sa lugar sa diin manami kung tani tulukon kung maglabay ka sa Singkang Airport nga nagapasunod bala ang kahoy. Damo man ang pinangutod, inuntat nila bangod sining karon pila ka mga reklamo mismo sa mga pumuluyo. Pero para sa akon, tagaan sa hulaton ta kung anong report nila kay Congressman Greg Sataya kag findings man sang komitiba nga gintukod ni Mayor Bing Leonardia. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw. Pamatian namon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon
Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio. Time las 6:49. Nagainit ang tensyon sa baybayon sa West Philippine Sea. Mayo maning nga resulta kay nagaupod sa panawagan ang sektor sa mga negosyante nga dapat maghalin na ang mga sakayan dagat sang mga sang pungsod China dira sa West Philippine Sea. May isa ka joint statement agin palayag ang business sector na suportado nila ang tindog ni Defense Secretary Delpin Lorenzana kag iban pa nga opisyal sa gobyerno nga kung mahimo manawagan sa China nga mag-withdraw na nga maghalin na ang mga sakayan dagat dira sa West Philippine Sea. Amo ini ang karon ginahuluhambalan. Pero ang China, ang Chinese Foreign Ministry nag-apilaman sa mga opisyal sang pungsod Pilipinas nga hindi nyo patami balita da nga daw init dagid ang tensyon nga maghatag negatibo nga reaksyon sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Nya kung mag-amos ni, hagad nyo bira, hagad nyo balita, may mga komentaryo, side comment nga hindi amo. Siling sang Chinese Foreign Ministry makahatag ini sang hindi amo nga resulta buwas damlag. Di dapat niya hambalan ta ini katulad sang aton man isyo nga hambalan diplomasiya amo man ni ang luyag sang pungsod China. Di daw hindi man problema nga hambalan ta pa di kon maghalid ba lang na ang mga sakayan dagat, amo man lang na ang problema naton, kapila na ginpasaka ang protesta, diplomatic nga protesta nga nagapangabay sa pungsod China nga kakason dira ang madamo nga mga sakayan dagat. Pagkatapos, tapos ng problema, no? Ang gumuntang daya, plastar na buwas damlag, subong yang problema, kung nga ang kadamo dira sang mga sakayan dagat dira sa West Philippine Sea. Kung mamatian ta pungsod China, nagpalipod lang ina, bangod malain ang panahon. Tinagbago ang panahon, nagayong panahon, ara magyapon, madamo gyapon sa mga sakayan dagat. Amo na nga gapangabay ang pungsod Pilipinas sa pungsod China, gapangabay malang kung mahimo pahalinon dira ang mga sakayan dagat. Kag untatan na ang pagpamahog kag paglagas na sang aton mga utod nga mga Pinoy magkuha kadaya sang footage kag pila ka mga kauturan naton sa katapos sa media lagson kay muya sa sakayan dagat sang pungsod China kun daw hindi amo. Di kun miguhay man lang okay lang, gasiling sila nga okay lang, hindi pag-ibalita nga daw malain gid ang nagakatabo para nga wala sa kun anuman nga resulta buwas damlag. Di okay man lang gali.
Ti kung mag-amon ako, di hapos malang ang pag-amuhon ta pa. Kung pwede malang yung papapulion sa pungsod China, mga sakayan dagat para wala na gamo, kag wala na gumuntang. Amo na subong ang balita. Ti gadako, isyuhan sang pungsod Pilipinas, balusan sang pungsod China, intrahan sa iban nga pungsod, ay kabay pa, nga hindi maglala ang sitwasyon. Kay kung wala man nato ginapangayo, buwas damlag kami nga mag-initay na ang pipila ka mga pungsod, kag mag-krear gamo, kabay pa nga hindi lang magkadto sa gira, ay so una gin nga madugmok ang pungsod Pilipinas. So, amo na, diplomatic yapon ang aton sini nga ginadala. Diplomasiya. Ti ang pungsod China, gisaga pabungol malang. Gayo na kita, ara man yapon ang sakayan dagat nila. Ipakitluoy tay, kakasan nyo na para mauntat na ang gumuntang kag ang tensyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Diri kita. Basura. Sang nagligad nga Abril 5, kundi may bidding. Ang bidding nga dapat masakupan sang pila ka mga grupo nga luyag maginta nga gusto maghakot basura dire sa syudad sa Bacolod. Ugaling ang bidding naging patigayon, wala man sa nag-intra.
Kag isagid lang ang naginta amo gyapon ang tagakot sang basura ining IPM CDC. Karon ginatagaan otoridad kahapon ga monitor ako nga ginatagaan sang sangguniang panglunsod sang otoridad si Mayor Bing Leonardia agod pirmahan ang bag-o nga kontrata upod ang IPM CDC. Nga paghakot basura bla diri sa syudad sa Bacolod, mintinado ang sanitary landfill sa barangay Pilisa kag ining kasugtanan tubtob ini Disyembre 2021. Pirmahan na kontrata depende ini kay Mayor Bing Leonardia. O galing wala man siyang nagkontra. Wala man siya nag-inta sa bidding. Sulo malang ini ang IPM CDC na nagsulod sa bidding. Di ko kung wala ka kontra, sinabing padagon mo kundi ang IPM. Ako wala ko ya problema. Basta husto nga pagpangakot. Inablang kung may schedule gid. Upon mangani ko sa ilang plano nga kung sila tagaan sinis ang otoridad na wala man kontra kon ipirmahan ni Mayor Bing Leonardia ang pagpangakot sa basura sa gabi. Para nga pagbugtaw mo pagkaga, tinlo na ang mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Inakon hakoton nila husto. Of course, ang pagpanawagan man sa pumuluyo, sa tal nga oras mutang ko, masugod kami pangakot alas 7. Tob-tob alas 12. Ang pumuluyo sa tagsa ka barangay, kundiin ka man nga lugar sa pila ka kabarangayan, sa public plaza, kag iban pa ibutang ninyong basura ninyo sa bulutangan sa basura kay mahapit kami sa tal nga oras. Amo na ang ila dapat ipalayag. Pabaloon na pumuluyo. Kag pagkatapos alas 12, pagtakop sa pagpangakot, maapil sila sa pumuluyo nga hindi na kamo maghaboy basura. Sa gabi naman, para badala hakot. Isa may diferensya, makita mo. Akoton sang basurero, pag lipas pila ka oras, hala, ula naman nga ula. Amo na, kung tani may husto nga oras sa pagula, husto nga oras sa hakot sa basura. Amo mula nang importante mo. Ang impormasyon sa pumuluyo, tigaling nga mula na, may aragi man pumuluyo, tiga ulo ya mong. Inambalan nga mo na oras magula basura, pag gusto laslaya. Amo ini ang matabo. Konfirmahan sang alkalde sa syudad sa Bacolod, ang aton laya nga pasaligon man kita sang IPM CDC nga husto man ang ila pagpangakot sa basura. Kay kung kinsa may mga subdivision nga ganganga tagpila ka semana hindi mahakot ang basura gapanimaho man, no? Dapat hatag man ipasalig ang IPM CDC nga husto ang ila serbisyo. Ginabayaran sila husto, serbisyuan la husto ang taga-syudad sa Bacolod. Amo man lang ginapangayota, husto nga serbisyo. Kaya ginabayaran husto, hustuhon nyo man ang serbisyo. Kung anong natalada nga schedule ninyo, tumanon man ninyo. Hindi kayo may ugtas pang tao bla, nga manimaho anay ang pila ka lugar kag subdivision antes sa kuton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:01. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist Time la 7:05 ang mga balita kag isyu gindulong sa aton sang D3 Bayo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, nasyonal, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,